Hello mga bata, subong nga adlaw may tun-an naman kita nga panibag-o nga letra. Ano ayhan ang letra nga aton tun-an subong? So pareho sa nagligan, maipakita naman ako nga mga laragway kag ihambal ko sa inyo kung ano ang ngalan sang mga laragway. Pagkatapos, hibaluon nyo naman kung ano ang unang nga tunog o initial sound sang mga ngalan sang mga laragway. B, balde. B, bayabas. B, baka. B, buyog. B, bibig. O mga bata, ano ang unang nga tunog or initial sound ang inyong nga nabatian sa mga laragway or ngalan sa laragway nga ginpakita ko bago lang? Insakto. B. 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 Ano ay nga letra ang may tunog nga B? B. Bubong naman, tun-an naton ang letra nga B. Ang letra nga B may tunog nga B. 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 Okay, kita tanan maghambas ang tunog sang B. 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 O, kamo lang mga bata maghambal sang tunog sang B. Very good. Tulukas ang maayo mga bata ang baba kung paano ihambal ang tunog sang B nga B. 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 O, kita tanan maghambal sang tunog sang B. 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 O, kamo naman mga bata ang maghambal sang tunog sang B. Very good. Subong mga bata, hibaluon naton ang mga butang or mga bagay nga ang ila pangalan nagasugod sa letra nga B kag may tunog nga B. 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 Mga butang nga nagasugod sa letra nga B. Baboy. Bola. Baka. Bayabas. Buyog. Bibig. Subong mga bata, tun-an naton kung paano sulaton ang uppercase B kag lowercase b. Unahon naton ang uppercase B or ang dako nga B. Una, magkulit sang nagapatindog nga linya. Tapos pakurba kag pakurba. O, tanan kita magsulat sang uppercase B, patindog, pakurba, pakurba. Kamu na lang magsulat sa inyo lamesa sang uppercase B. Tanan, magsulat, patindog, pakurba, pakurba. Very good. Subong naman, sulaton naton ang lowercase b. Halin sa asol nga linya, magkurit sa nagapatindog nga linya, pakadto sa asol nga linya sa idalom, kag maghimo sang nagapakurba nga linya. Tanan kita magsulat sa hangin sang letra nga B, patindog, pakurba. O mga bata, kamo naman ang magsulat sang lowercase b sa inyong nga lamesa. Tanan magsulat, patindog, pakurba. Good job! Kung mga bata, may ubrahon naman kamo nga activity. Ipakita ko diri sa inyo kung ano kag paano ubrahon ang inyo nga activity subong. Para sa unang activity, guntingon ang ara sa idalom. Kag iporma ang letra nga B nga daw buyog. Lantawon ang laragway sang buyog sa natuo nga baahin sa ibabaw sang activity sheet. Para sa ikaduwa nga buluhaton, bakaton lang or itrace ang uppercase B kag lowercase b. Ano man kita nga bago nga letra subong? Ano gani ang aton nga letra nga natunan subong?
Good job! Ang letra nga, B. Ano gani ang tunog sang B? Very good. B. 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 O mga bata, pag abot sa balay, magpanumdum pagid sa mga bagay nga nagasugod ang pangalan sa letra nga B na may tunog nga B. Bye-bye!